Hi! Kamusta ka mo tanan? Ang ngalan ko si Adrian. Mastoryahanin naman kita pati sa pahamot. Ini nga pahamot nga luya ko istorya sa inyo subong tawag siya Cherry Punk for Men and Women. Iyan ni siya ni Room 1015. Pwede pa lalaki, pwede pang babae, pwede para sa tanan. Kag tanan nga pahamot amo na kung tulokon. Kag o de parfum ni siya botang balon isa ka braso kalayo bago ka masimutan. Ano ni siya klase nga pahamot? Bali, prutas nga matamis kag paha. Amo na siya kung simutan. Angay siya sa katamtaman nga panahon. Ang temperatura nga para sa iya is between 60 to 80 degrees Fahrenheit o kung 16 to 27 degrees Celsius. Ano ang iya nga mga nota? For the top, we have cherry, saffron, kag Sichuan pepper. Ang cherry, amo na siyang prutas nga masimutan mo dayon sa sini nga pahamot. Tapos saffron, pait kag matamis nga nota. Tapos Sichuan pepper nga pampakahang. Kag for the mid, we have mimosa, violet, kag jasmine. Ang mimosa kag violet, matamis nga mga bulak nga dumi pagkapulbos kung simutan. Tapos jasmine, matamis nga puti nga bulak. Kag for the base, we have leather, tonka bean, kag patchouli. Ang leather, paha kung simutan, tonka bean, matamis nga duhilamon nga nota, tapos patchouli, matamis man na siya nga dumi pagkaduta kag madulom nga nota. Kabay pa nga namian ka mo sini nga pahamot. Kag kung may iba pa ka mong mga pahamot nga luyag istorya sa akon, ibilin lang sa comment section. Sa duso naman, bye-bye!